Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Ibuprofen and Paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban, Alaxan FR. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upot sa veterano kag respetado nga komentarista. Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes, pizza 17 na bulan sang Hulyo tuig 2020. Anano ang mga isyu nga aton talakayon para karon nga adlaw? Masubo ini ang bulan sang Agosto, bulan sang tigkiriwe, amuman ang matabo nga pagkakas sa mga trabahante sa isa sa pinakadako nga network sa pungsod Pilipinas. Ginpalayag sang management sang ABS-CBN retrenchment sa ila mga empleyado bangod sa desisyon sang 70 ka mga kongresista nga hindi ini pagatagan sang prangkisa. Masubo ini para sa mga empleyado 11,000 plus pamilya sa bilog nga pungsod Pilipinas. Diri sa Bacolod, mga 81 ka mga empleyado ang makakasan trabaho. Daw hindi ko ma-imagine, no? Inabalang gulpi lang kakasan ka trabaho. Daw narumpag ang kalibutan mo sa mga ginikanan nga nagaplano sa maayong buwas damlag sa ila kabataan, gulpi lang, daw narusdak ini nga handom. Ang mga utod naton nga nagatrabaho sa among network, nga nagapatukod sa puluyan, nagaplano sa ila palabuton, daw nahulugan kalangit, bangod sang kahimuan sang 70 ka mga kongresista. Ang masakit diri amuni, nga ang ginpili naton nga mga opisyal, iniya come and go ini sila. Pag-abot sa 2022,
kung hindi na sila pagbutuhon sa tao, tapos na ang pagpangalagad nila. Kag padayon sila nga mangin politiko, kay padayon sila nagandom pa mo. Ngaliwat makapungko sa plangakuan po ning ging kakasan sa trabaho. Sus, masakit batyagon. Sila pa kuntani ang ginasaligan, ginpili sila sa ila distrito para nga maghatag sa mga programa, maghatag sa mga proyekto, hatag sa nga palangabuyan sa mga pumuluyo. Karon niya sila pang nagpaantos ng berdugo sining mga empleyado sang among television network. Sakit-sakit, no? Nga, abi empleyado ikaw sang among network, ti maayo-ayo ang sweldo, may mga estudyante ka, elementary, high school, gaplano ka, si Toto, si Inday, pagdako, iya, pa-eskulawon ko ni doktor, pakadtuon ko ni sa among nga lugar, para maka-estudyo nga mangin maalam, buwas damlag, ina nga manghandom abyan wasakit, tugin takluban sang langit ang mga empleyado. Amo ina kasakit kumawad-an ka trabaho. Kalain-lain batyagon, hindi ikaw makatulog na mo. Kasakit kayo. Di anon mo ina kay ti. Desisyon ina sang ginpili ninyo nga mga kongresista nga ginbutang dira sa mataas nga palangakuan. Nga kuntani handom nga makabulig sa tao, baliskad ang natabo. Sila paya ang nagpaantos sa tao. Kung nakasala ginman ang among television network, na ginreprimand, may mga penalidad, kagiban pa. Ang pinakasakit, ipasira mo. Hindi mo pagtagaan prangkisa. Por Diyos, por Santo. Perti kasakit, batyagon. Amo nang katapo sa mga media sa bilog nga Pungsod Pilipinas Plus sa bilog nga kalibutan na magalalaw daw na matyan ining television network. Amo ina nga ginaopdan ini. Nagasimpatiya ang halos tanan nga katapo sa media sa nadangtan sang among television network. Kung saan o siya makabangon, panahon lang ang makasiling. Mintas tanto nga ang sitinta ka mga kongresista ara pa sa kongreso mabudlayan ini ang television network. Mintras tanto nga may manuglupig nga mga politiko budlay kabalik ang among television network. Pero may natabo man na. Simpon Marcos, sobra man pulo katuig ginpasira. Ginagaw man sa mga pamilya Marcos. Ginbalik man. Kaling medyo ang suluswerte ang pare nga nagbunyag siguro kag nag-blessing sang ABS-CBN da medyo masyado ka dimalas. Nga ang pag-abot sang nagkalain-lain nga mga politiko ginakakasan ini siya sang trabaho. Kung sa bagay, hindi man kita basol kay manti ang ginimo ni Marcos natabo man sa panahon ni Presidente Rodrigo Duterte. Isa pati, idol gid mo ni Presidente Rodrigo Duterte, si anay diktador nga Presidente Ferdinand Marcos. Kung si Bato de la Rosa, panya mangita lang mo ibang trabaho hapos lang siya magsiling nga mangita ibang nga trabaho, hindi ka mo kahatag isang milyon nga wala trabaho, kakasan nyo pa trabaho, dugangan nyo pang unemployment, baw ano nga klase utok ining mga tao. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang
akon nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipanak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya. Radio Philippine Standard Time, las 6:52. Ati wala tamay mo. Ang motorcycle back rider ang nag-angkas bla.
butangan gid sagang barrier kuno ay ano ini man butangan shield. Ang mga motorcycle nga gin-design lang para sa nagaangkas kag driver nga wala iya sang kun ano nga lipoda gin estudyohan ka gobyerno ya. Butang-butangan mo sang barrier da sagang. Ini nga plano daw para sa akon hindi gini amo makatuga pa ni damo nga disgrasya. Man butan mo da sagang. Imbes nga nagangkas makos na asawa abe. E kalabanan gakos banay na gidala sa motorsiklo. Pagkatapos butangan mo da sagang. Kag mapalo sa sagang nga ginakaptan abi ka mawigit. Nga pangita kita bla aksidente. Nga pangita ta disgrasya. Ayan nga klase. Kasimple gid lang kung luyag nyo nga wala gamo. May social distancing, butangan mo sidecar Pero pag kison mo na, maangkas, butangan mo na sagang karon. Mapalupad na karon ng driver sang motor ya, lumupad na sa buli, kabatyag na siya. Kung mapalos na karon ang ibutang mo nga sagang na hindi babakod na pag-ubrada, ginwilding mo na ka mapalos, lupad ang backrider mo, mabawi mo pa na. Inablang daw, hindi ko ka-insindi nga, ano nga mag-asawang ang kasanay. Basip lakad lang, masilin pag-iblas lang nga, kung magulid ka mo, taon nyo saga nga. Ano nga klase ni mga buhay ang ato ni man? Kada mo sa problema naton nga ginatubang, ang ilaya mga sagang sa motor mo. Ay ano nga klase nga plastada ini nagakatabo sa gobyerno ta? Gapabot ako na mo. Masiling nga departamento bla sa ikayong labas may maalam pagid. Hoy, tanan nga mag-asawa, ang katre nyo butangan nyo sagang. Ay ano ini nga pangabuhi ang aton man? Nga dra kita masintro sa isyu nga kadamo-damo sang problema nga ginatubang sang tao, may ginagutom, may mawadaan trabaho, porte nga problema sa pungsod, ang mga barierya, amo ang ginapinsan, ang mga shield na sa motorya, among hagan nyo sang duso. Daw palupa daw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon
radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabsan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Federlip Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation padayon nagapanawagan gabaton sila loan application kag loan renewal. Subong man nagagda gusto ka mag-loan, masyado ka nubo saka dira ka sa Federlip Lending Corporation. Nubo saka sa chattel, ATM loan ninyo, business loan, salary kag bonus loan, real estate mortgage, car or truck financing, GSIS, SSS pension loan, agricultural loan, pareho sang crop loans, allotment loan, housing loan for construction kag renovation. Pamasyar ka, Federlip Lending Corporation, second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Kontak lang 0922-294-6862 or 0905-438-9450. I-email sila federlip17@yahoo.com. Facebook, Federlip Lending Corporation. May mga satellite sila nga opisina sa corner Yungke, Gorilla Street, La Carlota City. Saka nauna, Federlip Lending Corporation ang katuan sa second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time la City 2 kada asig sang aton oras. May luyag lang ko ipahanumdom sa aton tagpalamati. Kadumdom kamo nga wala pa gin basura ang prangkisa sa among television network. Ginaprobahan ang anti-terror bill. Remember? Nanginlay na sa Pugsod, Pilipinas. Ang aton lang di pahanumdom. Nga base bala nga gamiton ini sang gobyerno manining paghatag o kunula paghatag prangkisa sa among television network nakahatag ini sang
kasakit buot sa pumuluyo, mga sumalakdag, kag of course sa katapo sang media broadcast kaman, telebisyon kaman, ukon pamantalaan. Napaabot nga ang pumuluyo magamartsa ini sa mga dalanon, magasinggitan naman sang hustisya para sa mga empleyado sa among television network. Basi gamiton bala ining anti-terror bill o kun layi nga anti-terror kagit nudlo nga mga terorista ang magapudag-pudag sa dalan. Kabay pa nga hindi ini pagamiton sang aton gobyerno para targeton ang mga hanay sang nagapangabudlay, hanay sa mga mangingisda, hanay sang pila ka mga hindi ya komporme sa nagapalakat sa gobyerno. Kabay pa nga hindi pagtapakon ang kinamatarong sa tao. Kung magsinggitan ka hustisya, basi itudlo ka terorista. Amula nang ginapangabay naton, kabay pa nga hindi ini pagamiton sang gobyerno para nga pangdakpon ang nagaprotesta ka nagasinggit sa ila kinamatarong kag hindi ya konforme sa pagpalakat sa gobyerno. Kabutang-butangan kabla, nyadak pa, terorista na, presohon kaya, nga wala sang manjaminto di aristo. Amo na ginakabalakan naton, base kon amoy nang himuon nga paon, amoy nang himuon nga layi, para nga anytime wala sang mando, wala man sang manjaminto di aristo, pusasan kay mo kag ilunggo sa bilangguan. Kay daw gadwa-duwa kita Nga gin timing gid. Pag-aprobar gid, pagpirma lay sang anti-terror insigida ginbasura ang prangkisa. Tinatural may ibual ang tao. Bangod kay damo man mo sa mga sumalakdag sa among television network. Di ba siya kon magpudag-pudag sa dala na. May mga pagsinggitan, pagkatapos pagsikopon, kay tudlo mga terorista kabay pa nga hindi matabo ining aton ginakabalakan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:05 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Time La City 11 na standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magad dulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio.